Magapadala ang Iloilo City Police Office kag Iloilo Police Provincial Office ang personnel sa Davao City agod magdugang sa puwersa sang kapulisan nga naga-operate batok sa pugante kag founders ang Kingdom of Jesus Christ nga si Apollo Kibuloy. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sang Police Regional Office 6, ginpahayag sini nga tinutuyo sang augmentation amo ang magbulig sa kapin 2,000 ka pulis nga una na gin-augment sa buhangin Davao City bangod sa mas nagainit nga tensyon sa tunga sa mga miyembro sang Kingdom of Jesus Christ kag kapulisan. Naibaluan nga ginapangita sa mga otoridad si Kibuloy nga ginapahayag nagapanago sa imbornal sa sulod sang ila compound. Samtang duha tubtub tatlo naman ka personnel sang kada police stations ang igapadala sa Davao City. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.